Mga kapuso, aton sugataon with a bang ang bulan sang Hulyo kaupod ang all-out Sunday Barkada. Saksiyan ang opening number featuring the hits of Janet Jackson and Julian San Jose, Raver Cruz, Barbie Forteza, Ken Chan, Rita Daniela, Gabby Garcia, Christian Bautista, Mark Bautista, Aisel Santos, Kaylin Alcantara, Mavi Legaspi, Bianca Umali, Ruru Madrid, Jeremiah Chanco, Garrett Bolden, Thea Ashley, Zephanie, Shane Saba, Derek Monasterio, Ken San Jose, kaupod Sanday Cocoy de Santos, kag Liza de Castro. Magabirit man sa ila song number ang Divas of the Queendom, samtang Barkada Boys and Girls ang maghataw sa ila dance number. Magapadayon man ang selebrasyon sang OPM Music sa isa ka all-out P-Power performance sang 1ST1 ni Zephanie and Thea Astley. Magapakilig man sa dance floor Sunday Mavi and Kylene, Althea and Bruce, Kim and Lexi, and Julie and Raver. Kag antes pa man ang pilot episode sang most awaited action series ng GMA Telebabad nga Lolong, ang leading man nga si Ruru Madrid ang maga-perform sang theme song sang serye, kaupod si Jeremiah Chanco. Ang All Out Sunday ang malantaw alas 12 sang udto sa Domingo, diri lang sa GMA.